Inen DJ Cast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Pebrero 6. Tanan niya kongresista sa Negros Island region nagperma para sa impeachment ni VP Sara Duterte. Truck kag hindi pickup ang nakahitanran sa mag-asawa sa Binalbagan. Army nagapanugyan sa mga kandidato nga i-report ang mga nagapangayos ang permit to campaign. Shearline magadalas ang ulan sa Visayas. Kag sa Good Vibes, state-of-the-art nga Metals and Engineering Innovation Center ginbuksan para makabulig sa mga local fabricators. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, may tatlo ka mga weather systems nga nagaapekto karon sa pungsod Pilipinas. Ang hangin amihan nga nagaapekto sa Luzon, ang Intertropical Convergence Zone naman nga nagaapekto sa Mindanao, kag liliwat naman nga nagaapekto ang shearline sa Visayas. Ining pagtabo sa mainit kay matugnaw nga hangin nga nagaresulta sa pag-ulan. Bangod sa shearline, ang Visayas lakip ng Negros Island ang mga eksperyensya sang magulumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Ginapaandaman ng publiko nga bisan wala sa LPA o kun bagyo ang shearline ang mahimo magdala sa madamol nga ulan nga magaresulta naman sa baha o kun landslide. Sa number 9, mga hotel sa Bacolod halos fully booked na para sa mga conventions karon nga bulan sang Pebrero. Sumugod sa weekend, inabot na ang kaping 2,000 ka mga golfers para sa tuigan nga Interclub Golf Tournament sa Bacolod. Pagasundan ini sang mga magabisita para sa 89th National Convention of Local Treasurers and Assessors o kon nga FALTRA sa balason nga simana. Hindi magdubo sa 3,000 ka mga local treasurers kag assessors ang magatambong sa mga convention. Gani karon pa lang, ginsiling ni City Tourism Officer Maria Teresa Manalili nga halos fully booked na ang mga hotels karon nga Pebrero. Sa Bacolod man natalana ang Bacolod Sports Enthusiast Convention o kon BCON 2025, isa ka pagtilipon sa mga online gaming and sports developers and enthusiasts nga pagatambungan sa kapin 3,000 ka mga attendees. Gindugang ni Manalili na dako nga oportunidad para sa local tourism ang paghiwat sa mga kasubong nga convention nga nahandaan na upod man sa mga hotel and restaurant management katapos sa Bacolod City Police Office, Bacolod Traffic Authority Office kag man pa nga mga stakeholders. Almost, kaya hindi man sila sabay-sabay mo. So parang in a month, may kita mo na yung mga visitors. Usually, nagapuno siya over the weekend. Pero daga-alternate balahang. So, pero sa na istorya ko, ang isa ka travel agency, may mga bisita man sila nga hindi man connected diri. So may mga rooms nga puno na bala ako mag-inquire sila. So amo na to sila ko mo gid mabot. Plus of course ang letters nga naginabot sa amon na officially informing Mayor Albi nga may amon nga event, di pangayo of course support. So sa number 8, masobra sa 700 ka mga pulis sa Negros Occidental kag Bacolod ang gin-promote. Sa simultaneous oath-taking, donning kag pinning ceremony kainas ang aga gin-promote ang 217 ka mga police personnel sa Bacolod City Police Office. 208 diri sa ila mga non-commissioned officers kag siyam ang commissioned officers. Ginambala ni BCPO Director Police Colonel Jeresti Coronica ang bago promote ng mga police personnel nga kaupod sang dako nga responsibilidad ang ila promotion kag maayo nga performance nga napaabot gikan sa ila. Ginpangunahan ni Negros Occidental Police Provincial Director Police Colonel Rainerio de Chavez ang seremonya kung sa diin na promote naman ang 527 ka mga police personnel. Ginalakipan ini sang 475 ka mga gikan sa nagkalain-lain nga National Support Units ng PNP. 4 sa PNP Evasion Group, 2 sa Anti-Kidnapping Group, 6 sa Maritime Group, 2 sa Criminal Investigation and Detection Group, kag 38 sa 604th kag 605th Regional Mobile Force Battalion 6. Sa number 7, isa ka canter truck kag hindi pickup ang naka-hit and run sa mag-asawa sa Banwa sang Binalbagan.
Ang ini nga impormasyon ang nabase sa CCTV footage na nakuha sa Binalbagan PNP. Patag ni Police Major John Ray Batadlan, ang hepe sa Binalbagan PNP, puti nga canter nga drop side ang naghit and run sa mag-asawa nga negosyante ng isda sa Barangay San Jose sa Binalbagan sang Pebrero 1. Gindugang pa niya nga nakita sa video nga ang canter ang naglabay sa lugar nga natabuan sang bungguanay kung sa diin na hit and run ang mag-asawa nga Sanday Joer kag iya misis nga si Helberta. Ang misis ang napatay sa mga insidente. Dugang pa ni Batadlan, hindi klaro ang plate number sang canter sa CCTV footage. Gani nagapadayon pa sa gihapon ng ila backtracking, subong man ginausoy nila ang mga lugar nga mayara sang CCTV agud makabulig sa pagtumod sang driver sang amo nga salakyan. Madumduman, una ang naging pahayag sang Binalbagan PNP nga pick-up ang nag-hit and run sang duwa kung sa diin nagbisuta sa kamatayon sang asawa samtang pilason ang bana. Sa number 6, Department of Science and Technology tagaan prioridad ang Negros Island region nga mangin agri-aqua industry hub. Ang shrimp industry sa Negros Occidental isa lang sa nagalambo nga industriya nga ginatuyo mapasanyog pa sa Department of Science and Technology. Ginsiling ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. upod man sa sugar industry, kabahi ng shrimp industry sa mga ginatagaan nila sang prioridad bangod sa dako nga potensyal sang Negros Island region nga mangin agri-aqua industry hub sa pungsod. Gindugang ni DOST Western Visayas Regional Director Engineer Rowan Hilonga nga may naplastar na nga mga programa sa bahin sang agri-aqua machinery development nga makabulig sa pagpasanyog sang industriya sa piyakman sang pagnubo sang kontribusyon sang agrikultura sa gross domestic product sang pungsod. Sa suporta sang private sector, ginalauman niya nga matigayon ang mga tikang para mas mabuligan ang agri-aqua sector. Damlag pa, naduso man ni anay Congressman kag karon TESDA Director General Francisco Benitez ang Blue Economy Bill sa Kongreso nga ginapaabot magahatag giya para mapabaskog pa ang interagency planning and coordination sa pagpasanyog sang marine economy dungan sa pagpangapin sang baybay. But as I mentioned in my speech, yesterday we launched 8 big-ticket R&D programs of DOST that we think can transform the Philippines' development. And for the Visayas, the tourism sector is really a major economic driver for us. And our tourism sector is mostly island and coastal based. And therefore, it is an essential component of the blue economy. And we have a lot of efforts to develop sustainable tourism in the Visayas. And we would like DOST to be a major capacitor in terms of further improving the blue economy in the Visayas region. Sa number 5, construction sang kapin 450 million pesos nga tourism road project sa Negros Oriental ang nagapadayon. Si Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang nag-unveil sang dugang nga mga proyekto para sa pinakauna nga engagement sa Negros Oriental sang Lunes sa groundbreaking ceremony sang bago nga Hyperbaric Chamber Center sa poblasyon sa Dawin. Ginanunsyo ni Frasco nga may kapin sa 450 million pesos ang ginalokar sa tourism road construction sang 2024 kag 2025 sa nagkalain-lain nga mga districts sang probinsya. Ginapaabot niya nga ang ini nga mga proyekto nga makapahapos sa pagkadto sa mga tourism sites, makatuga sa economic opportunities para sa small and medium enterprise, local tour guides, vendors kag iban pa nga mga suppliers. Ginabi-abi niya man ang Hyperbaric Chamber Center nga makabenepisyo sa local dive tourism kag katupad sini nga mga banwa kag syudad. Yaraman sa seremonya si Governor Manuel Chaco Sagarbaria, Congressman Chiquiting Sagarbaria, Dawin Mayor Galicano Turita kag ang mga lokal nga opisyales sang Dawin. Sa number 4, Councilor Celia Flor ginapaabot ang pag-adopt ng QR-coded nga mga PWD kag Senior Citizens ID sa iban pa nga mga LGU sa probinsya para mapaiway ang pagpamintaha sa mga commercial establishment.
Sa social media, nagpalabot sang sentimento ang management sa isa ka kalanaan sa Bacolod angot sa liwat nga pagpamintaha sa mga customer nga ginaligar nagagamit sa mga peke ng mga PWD kag Senior Citizens ID. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Senior Citizens ang konseho nga QR coded na ang halos tanan ng mga PWD kag Senior Citizens ID sa syudad. Gani nagakaangay nga ma-verify sa mga tagdumalanghan sa mga kalanaan kay man pa nga mga commercial establishment ang mga IDs para makasiguro. Ginapaabot man ni Flor nga ma-adapt sa iban pa nga mga LGU sa probinsya ang QR code sa pag-issue sang PWD kag Senior Citizens ID. Iniagod mapaiway ang pagpamintaha sa mga commercial establishment. Nagapanawagan ang konsihal sa iban pa nga mga senior citizens nga wala pa maka-update sa ilang nga mga IDs nga kung mahimo, mapailisa na ang iladaan nga mga IDs. Mas manami man kung sila man maka-QR code, hindi man ginaguro mahal. Si Mayor Albi gin-invite na gani dito sa hearing no sa Congress. Kay baligin na encourage man, I don't know kung mas mapasar sila something policy nga kung pwede halos tanan may pa-QR code na dito. Sa number 3, Comelec Canlaon bago kag La Carlota City ang may contingency plan na para sa eleksyon in kaso nga magsaka sa Alert Level 4 ang Bulkan Canlaon. Sunod kay Comelec NIR Director Lionel Marco Casiliano, kahapon nagsapol siya sa mga election officers agud to mapasiguro nga plastado ang tanan para sa pinilian. Ang La Casiliana na lamang ang wala pa maka-finalize sang contingency plan bangod nga ginahulat man sang Comelec ang contingency plan sang LGU bangod dapat magasanto sila. Ang Canlaon City sa Alert Level 4 ang iga-evacuate ang mga apektado sa gihulungan. Vallehermoso kay banpagid nga mga lugar sakop sang 1st District. Ang Canlaon City ang may pinakadako nga apektado nga populasyon kung magsaka sa Alert Level 4. Isa sa ginalantaw sang Comelec ang pagbitbit sa mga automated counting machines, mga ballot boxes kay ban pa nga sa lugar agud to bisan nagsaylo sa lugar padayon sa gihapon nga makaboto ang mga pumuluyo. Bahin naman sa Bago kag La Carlota nga ang apektado ginalantaw pagadalon sa mga lugar sa norte sang probinsya sila sarang mahakot pabalik sa para makaboto sa adlaw sang piniliay. Isa man sa ginalantaw sang Comelec nga sarang matabo sa La Castellana among pagpahamtang sang makeshift nga mga polling centers. We have identified 6 municipalities na pwede namin i-spread out din yung mga voting centers. And I have required the election officers to get a certification from the principal na mag-certify na pwede na gamitin yung mga classroom para sa mga para sa Canlaon City. And alam mo kasi, hindi lang voting center ang ililipat natin. Pati yung opisina ng election officer, ng treasurer, doon din gagawin yung sa Canlaon, doon din sila sa gihulungan. So, yung canvassing, ililipat mo din sa Alert Level 4. Sa number 2, nagapanugyan ang pamuno sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army sa mga magapapili nga kung may magapanukot sang permit to campaign sa ila, dapat nga magpakig-angot gilayon sa otoridad. Sunod kay Brigadier General Michael Samson, sa karon wala pa sila sa may na-monitor nga mga report sa ginapatuman o kon pagpanukot sang permit to campaign sang rebelding New People's Army. Pero kung may yaragid man sang kasubong nga helikoton sunod kay Samson, dapat mag-report o kung mag-coordinate bangod mahimo man nga may iban pa nga grupo o kon personalidad nga nagapamintaha sa sitwasyon. Sa Pebrero 11, magasugod ang national campaign. Sa piyak nga bahin padayon ang assessment sang militar sa sitwasyon karon nga nagahilapit ang pinilian. Sunod kay Samson, nagulat man lamang siya sa mangin recommendations sang 303rd kag 302nd Brigade bahin sa deployment sang dugang nga tawo sa isa sang Negros. Hindi lamang ang eleksyon ang ginandaan sa Negros Island, kundi pati man ang threat nga dala sang Bulkan Canlaon. Aton man kung may araman, mag-coordinate
lang sa authorities naton kay we really suspect na kung may araman, this would be fake and taking advantage of by some personalities na familiar siguro for the past yung mga ganong scheme, and they want to take advantage. Sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, na pulo ka mga kongresista sa Negros Island region ang naglagda sa impeachment complaint kahapon batok kay Vice President Sara Duterte. 5th District Representative Dino Yulo ang naglagda sa impeachment complaint pagkatapos nga ma-adjourn ang session sa House of Representatives. 215 tanan ka mga kongresista ang naglagda sa impeachment complaint kontra kay Vice President Duterte. Base na sa na-transmit sa Senado para sa trial. Suno kay Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano na nagaserbe man nga caretakers ang 3rd District, nagkit-anay sila kahapon ni Yulo matapos ma-adjourn ang session kag iya na kumpirma kay Yulo nga ini ang nakalagda. Wala makasabat si Yulo sa mga tawag sang media. Klaro ni Paduano magluwas kay Yulo, may iban pagid nga nagdugang sa pagpirma matapos ang adjournment. Pero as of press time, hindi niya mapatuod kung pila ang kabinugan na nga naglagda. Patag ni Paduano, 215 ka perma nga nabaton sang Senado na lambot na o kung sobra na ini sa 1/3 nga ginakinahanglan base sa rules of impeachment. Wala man madalasan na transmit sa Senate ang mga nagdugang sa 215 ka mga perma nga importante suno kay Paduano nga sa records sang House of Representatives nalakip ang mga perma nila sa articles of impeachment. Patag ni Paduano, kung nga nagduso sila sa impeachment, bangod na lakip ini sa ilang katungdanan, labi na nga nabalhag ang tanan sa ginpatigan ni hearing sang Kamara. Na-cite sa complaint kontra sa Vice Presidente ang culpable violation of Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, kag iban pagid nga ginakabig high crimes. Napamangkot daw, kung patulugo na muna kayo hindi na muna pag-aksyonan, kami ang may problema sa tao, amo na yung may political backlash. Kag sa Good Vibes, state-of-the-art nga Metals and Engineering Innovation Center ang ginbuksan sa Department of Science and Technology sa TUP Visayas Talisay Campus ini para mabuligan ang mga local fabricators sa Negros Occidental. Yari ang report. Segundos lang makaproduce na sang fabricated metal product design ining plasma cutting machine nga isa lang sa mga gintest sa pagbukas ng DOST Metals and Engineering Innovation Center sa sulod sa TUP Visayas Talisay Campus. Ginpahayag ni DOST Secretary Renato Solidum nga kabahin sa tinutuyo sang ahensya upod man sa mga partner universities ang matagaan sang oportunidad ang mga local fabricators. Paagiman sa research and development pati na sa training sa state-of-the-art facility. So really the target is develop our workforce or develop our students and use it to help MSMEs, the big industry, through our local fabricators. Para sa founder sang RU Foundry and Machine Shop Corporation nga si Ramon Oy Sr., dako nga bulig para sa iban pa nga mga local fabricators kag manufacturers ang pagtukod sang pasilidad, hindi lang para mababaskog pang industriya, kundi ang makabulig man sa pagpalambo sang sugar industry. Paagi sa proyekto sang DOST MIRDC, ginapaabot niya man ang pagnubo sa mga imported metal fabricated products. I think there will be a lot of small manufacturers that could benefit from this kind of activity. No? And other than that, we have a lot of sugar mills here. No? Even just a pinch and boosting for their chain, we could make it here. We have a lot of sugar mills here. They import a lot of their product which is capable to be made here locally with this new innovation secretary. Ginsili ni Campus Director Eric Maluoy, ang Innovation Center ang magaserbe nga armas para matagaan sang kapasidad ang komunidad nga makabulig sa pagpauswag sa ekonomiya kag industriya sa idalom sang Negros Island region. We have partners like the MIA, the Metalworking Industry Association. We have the industry like Ramonoy and some other partners manufacturing within the area of Negros Occidental or NIR or other region
that will be part of that ecosystem for manufacturing. That will be the whole idea. But basically, the AMIC Center will be the research facility for any inputs regarding manufacturing requirements of this industry. Helping the local communities, particularly our local farmers, not only the sugarcane industry but other allied industries. And particularly, we wanted our students to be exposed to real equipment. Sabi nga ni Secretary, Upod sa inauguration ceremony sa Metals and Engineering Innovation Center, Sanday Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, mga opisyales kag tiglawas ang TESDA, akadim kag grupo sa mga local fabricators. Sa liwat antes kita magtakop, shoutout sa ato niyo mga live viewers sa Facebook kay Ma'am Jubeya Janala, Jocelyn Loquero, Lindol Sunyo, Lily Paes, Sir Walter Villan sa Villamonte, Gloria Bantigue, Junjun Pilarin, Sir Rudyard Mijares, Thirdy Ramirez, nagapa-shoutout siya sa family Ramirez sa Hernandez ng Bago City. Kay Sir Jeffrey Hevero, shoutout man daw sa Galucha family sa Barangay San Antonio. Carmela Damos, Jover Aquino, Sir, mayong hapon. Maria Lelebet Dazon, Joey Guadalupe, sang Palupandaan, Hensley Mumbai, Gerald Istardo, Gingging sang Hong Kong, Rems Piñado, kag kay SB Nene Grande sang Integrated Farm, Barangay Inulingan sa Moises Padilla. Subuman kay Millie G, Cody Paula, Romel Galio, Ria Tenefrancia, Marcos Magellanos, shout out sa Racadio family watching from Makati City. Kag Ernie Agudilia, Wilson Tamayo, subuman kay Halandoni Marcelo, kag Ali Carion. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubas, ako si Nico Delfin.